Justifiable ang ginhatag nga rason sa 34 ka mga personnel sa Iloilo City Police Office. Matapos ginpangayoan sila sang paatag kung nga napaslawan sila nga magpaidalom sa mandatory drug testing. Sa intervisang Bombo Radio kay Police Major sila may isang Crines ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. Iyagin pahayag nga sa initial evaluation sa submit nga explanation letter sang involved nga mga personnel, mayorya sa ilang nakahatag sang valid nga reason. Suno kay isang Crines, ginpaidalom na mga ini sa drug test kahapon Marso 12, kag magagwa ang resulta makarigad ang pila ka adlaw. Dugang pariya nga dapat gina mga ini nga magpaidalom sa ginapatuman nga mandatory drug testing. Agud masiguro nga wala sila nagagamit sa ilegal nga droga kag magserbe sila nga maayo nga ehemplo sa komunidad. Ang wala sadto paidalom sa drug test, nag-upod sila sa another round naton nga drug testing nga gin-administer sa aton City Forensic Unit. And tanan-tanan sila, fortunately, naka-undergo na sa drug test. And initially, ang information nga nabaton naton is halos majority to is justifiable kag makabigman naton nga meritorious kun nga ang wala sila naka paidalom sa ilang scheduled nga drug test.